Ginalauman nga mas mangin mabakod kag mas mangin epektibo ang pagpatuman sa population programs kag population development sa tagsa ka banwa sa probinsya sang Iloilo kasunod sang pagpirma sang Memorandum of Agreement o kon MOA sa tunga sang Commission on Population and Development o kon CPD kag League of Municipalities of the Philippines o kon LMP-Iloilo. Ang MOA signing ang ginpangunahan ni LMP Province of Iloilo President Suzette Mamon, Commission on Population and Development Region 6 Director Harold Alfred Marshall, Provincial Population Office Head Attorney Ruel Von Superio, kag mga alkalde sa probinsya. Sunod sa CPD, nagsangkad na subong ang mandato sang Population Office kag hindi na lamang nakasentro sa paghatag sang contraceptives, kundi nagatutok pagid sa data banking kag systematic data gathering. Agud masiguro nga may access ang CPD kag ang mga local government unit sa husto, kompleto kag up-to-date nga impormasyon nga basehan sa pagplastar sa nagakaigo kag siyentipiko nga development plans. Ginpaligon man sa CPD ang kooperasyon sini kaupod sa League of Municipalities of the Philippines Iloilo para masigurado nga tanan nga alkalde sa probinsya mangin aktibo kag mangin kabahin sang sini nga inisyatibo. Ginpahayag sang ahensya nga na-institutionalize na subong ang community-based data system. Sunod diri kung saan nagligad ang CPD mismo nagakadto sa mga banwa para magkolekta sang datos. Subong may mga population officers na nga naka-deploy sa local government units nga ginakabig nga mas bentaha bangod nga mayara sang close coordination kag mas may nagakaangay nga pagpatuman sang PopDev program. It's not only contraceptives anymore. No, it's data banking, data gathering, so that we can use the data that they have for our own consumption para maghimo kami development plans. And we need that in the local government unit. That's why ang mga population officers ni isang province nakakascade sa amon, sa Banwa, and of course the other programs of the population commission so that ma-empower man ang amon ng mga PSPOs kay sila ning frontline sa data gathering, and we really need it for our development plan.